Department of Health nagpahanumdum sa publiko na tuhoy sa insakto nga pagpreparar sang pagkaon. Yaring report. Humalin Enero tubtub Nobyembre 30, 449 na ang nangin biktima sang food poisoning sa bugos nga riyon sa is. Subong nga nagahilapit na ang holiday season, wala untatang selebrasyon. Madamo ang pagtililipon, amuman ang pagkaon. Gani ginakahangawan ng posible nga mabiktima sang food poisoning. Gina-emphasize kinamon ang food safety sa aton nga pumuluyo parang hindi kita maki-experience ang food poisoning open food and waterborne diseases. Suno sa DOH, kinahanglanon nga malimpyo ang ginabakalo kung ginaluto nga pagkaon sang publiko. Dapat hugasan ang kamot kung nagapreparar sang pagkaon, lutuon ang pagkaon sa 70 degrees centigrade, iseparar ang hilaw sa luto nga pagkaon, halungan kag siguraduhon nga safe potable water ang pagagamiton sa pagluto. Mayos ang safe water nga ang ginapangluto naton nga tubig dapat potable siya, way sang kagaw para nga hindi kita maka-experience ang food and waterborne diseases. Maluwas malimpyo nga pagkaon panugyan sang DOH, hagan-hagan man ang pagkaon ilabi na sang mantikaon agud makaselebrar sang Pasko nga malayo sa masakit.